Ang sala, kung hindi mapasa ang pangayuan pasaylo, kag hindi mareglar, mahimo ini nga dako nga lulan, hibugaton nga aton pagapasanon sa pila ka mga tinion. Apang kung ini mahusay, kag mapangayuan kapasayloan, magahatag ini sang kalinungan sa aton mga nahuna kag kalag. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagtuon sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kag ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumado, inyo masunson nga host. Kag sa siningation ari ang akong duha ka mga bisita nga ako nagapati nga may kahatag gid sila sa aton nga diskasyon karon nga tinion. Ang unang akong pakilala sa inyo si Sir Julius Alonsabi, originally from Antique. Ari na siya diri sa CPAC tungod siya ang aton isa sa aton mga maestro sa aton nga values subjects. Kag siya ang aton subong chaplain sa aton Academy Chapel. Sir Julius, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Kag mayong adlaw man sa kay Dr. Neda nga mangin kaupot diri subong sa aton nga pagtuon subong. Kag akon luwas no ginatamyaw ang aton mga pinalangga nga mga tagpalamati kag aton mga masunson nga nagasunod gid sa aton nga programa, Pastor, sa bilog nga Pilipinas kag sa iban nga pungsod. Yes, thank you, good Sir Julius. Ang ako ni kadua nga pakilala sa inyo, si Doc Nida John Salazar, originally from Iloilo City, apang arinadi ang iyang familia. Kay tungod si Doc Nida, siya subong ang aton bago nga presidente, pila palang kabulan ng iya pagpungko siyang aton nga eskwelahan diri Central Philippine Adventist College. Doc Nida, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Pastor, pasalamat ako sa pag-imbitar mo sa sining adlaw sa akon, kag kay Sir Julius. Kagabay pa nga sa amon nga bulig sa pagbahin-bahin sa sining mga leksyon no naton sa subong semana, madamo kita sing matun-an. Yes. Thank you, Gid, Doc and Sir Julius. By the way, si Doc Nida, isa sa aton mga tigulang, aton mga elders diri sa aton nga simbahan diri sa CPAC. Sa hindi pa kita mga muyo, mga kauturan, ako na naipasalamatan, ining pila ka mga sponsors naton nga nagasuporta sini aton programa, labi na gid sa aton nga radio program. Ang mag-asawa Susan and Jet Caro, Myla and Johan Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Mark and Meryl Mendoza. Ang mga magulutod nga mga Marlene, Jamie and Annie Trino, kag ang magutod nga Gina Pehedero Ilumer kag Sir Alex Pehedero. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sining aton nga mga sponsors. Mga utod, hindi kita malipat, aragapong kita sa Radyo Bandera, kag sa aton Hope Radios, nga panguluhan sa aton Iglesia Seventh-day Adventist Church. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo, sa siningation, Ginoo, nagapalapit kami sa imo. Updi kami sa amon nga pat-pat discussion, kabay pa nga ang binakanami gid nga mga punto kag mga leksyon amon mapalinton mga Ginoo agud nga amon mga kauturan nga uhaw nga magapamati sini maibalon sila sa tagsa nila kay iglesia
sa kada adlaw ngayon pahuway. Salamat ngay maging sa batamon pangamuyo sa ngalan ni Gunong Isus ngamon manunobos. Amen. Yes, Sir Julius ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makit-an sa libro sang Henesis, Kapitulo 32, versikulo 28 nga nagasiling. Niyan nagsiling siya, hindi ka na pagtawgon Hakob, kundi Israel. Kay nagpakigdumog ka sa Dios kag sa mga tawo, kag naglandas. Amen. Doc Ned and Sir Julius, ang aton leksyon sa sining simana, leksyon 10. Jacob to Israel. Si Jacob nangin Israel. Para sa Mayo 28, Tubtob, Hunyo 4. May tatlo kita ka mga importante nga mga punto sa sining simana. Ang number 1 nga aton talupangdan is ang ginatawag nato nga Jacob's trouble. Ang kagamo sa nga ginatawag ni Jacob, okay? Kag isa na sang aton nga mga theological presentation do sa aton nga mga kauturan ginatawag nato nga Jacob's trouble. And then ang pagpakig dumog sa Cebuano pakig buntog ni Jacob sa manugtunda kag ang dramatic nga pagpakig tagbo pakig tabo ni Jacob kag sang iyang twin brother utod nga si Esau. So these are the three. Of course, ang kaso ni Dina kag ang kamatayon ni Rachel as well. Yeah. Ang aton nga Sunday do, wrestling with God. Si Jacob sini ang iya sini nga nga background. Si Jacob mabalik na. Halin sa iya ugangan nga si Laban. Na ti kay kadamo na sang iya nga propiedad kag ti it's time for him to go sa kay ti nabalaan niya nga siya ang mangin tatay mo, isa sa mga tatay isang nasyon nga Israel, so he has to go back and then he has enough. Okay nga ang hindi gito ginbuyan ni Jacob Doc ang anghel nga atubang sa iya. Siguro nakigistorya to, pero ang atang Biblia rin sila nakigdumog sa iya. For what reason? Why? Nga hindi agidbuyan. Kanami sina nga sitwasyon no nga pagpo actually no sa kabuhi ni Jacob, and it was even also very dramatic no nga hindi gid pagbuyan. Oo, nag-wrestle gid siya. No, because he was also wrestling against his own guilt. Amen. No, he was wrestling with the fact nga may ara siya sa iya kaugalingon nga wala pa niya ma-resolve. Yes. And so he wanted to have that resolution. He wanted to have that forgiveness, no, nga halin sa Ginoo. Kag nahibalan niya nga Ginoo ato siya. No, he knew that, no. Yes, and that's correct. May isa akong I look into commentaries Yes, no regarding this matter. Kag diri ko nakitaan no sa especially sa komentaryo ni John Maxwell sa Leadership Bible, no, Yep. Wrestling with God. No, and he said nga Jacob broke physically when the angel dislocated his hip. It was a physical, no. Yeah. He was broken physically, Yeah. but he was also broken emotionally. Amen. That's correct. Kanami isang duha na kaano mo duha the physical aspect and then the emotional aspect. So diin ang mas makatalandog ang physical bala or ang emotional aspect. Pero dira ano sa pag-wrestle ni Jacob, nakita naton kung ano ang tagipusoon niya. We saw his heart, and his heart is really faithful. No, in fact, halin kahapon sa aton man nga devotional, no, it also talked about the Jacob. Yes. And dira naton no makitaan nga si Jacob nga ang ginpaboran siya sang iya nga nanay. Kay tungod nga si Jacob nakit-an sang iya nga nanay kung daw ano ang iya kaputli ang iya nga tagipusoon. Yes. And I'd like to emphasize that Yes, one yes, go ahead, Pastor, no, Yes. for that, no.
Si Jacob, because of that wrestling, gin-fulfill niya ang destiny nga ginhatag sang Ginoo sa iya. Amen. That's really beautiful, no, nga ang iyang transformation, no, Yes. from Jacob to Israel. And in fact, the John Maxwell Leadership Bible says that dapat kita tanan nga mga lideres, kag I would like to add, kita tanan nga mga Kristiyano Yes. must wrestle with God Amen. in order to receive the blessing, and God blessed Jacob. Yeah. And ano ang rason kung nga ang gin-bless sang Ginoo si Jacob because of that? Yes. Now, I'd like to just finish this Yes, particular go ahead. portion, Pastor, Yeah, no? yeah. Parang ang aton nga mga nagapamati Yeah. sa aton, mas Yeah, masaysayan pagid. masanagan. Masanagan pagid sila. Nga gin-bless sang Ginoo si Jacob. Number one, Jacob was alone with God at that particular Yes. time. Imagine, damo sila. Isa sila ka-tribo. Oo, isa ka-tribo. Pero at that particular time, sang nag-wrestle siya sa Ginoo, Siya lang na isa. isa. And there is no distraction. Yes. Amo na ang gusto sang Ginoo sa aton. When we wrestle with Him, Amen. nag-iisahan Kanami kita. nga punto. Oo. Number two, Jacob was hungry for God. No? May ara gid siya nga sa iya tigipusoon nga gusto niya gid nga patawaron siya sang Ginoo. May ara siya nga kagutom, no, sa Ginoo. Yes. And he desperately wanted to receive what God had Yes. for him. Amen. Number three, Jacob was broken by God. Amen. No, and he allowed God to break him. Yes. Kaya sa ato no nga Christian life, no, sometimes we need to be broken by God. Yes. No? Oo. Sa aton nga mga spiritual kag character naton, we need to be broken by God in order for God to change us. Yes. And then the fourth and the last point here is Jacob was honest with God. Amen. No, amo na pastor, no, ako nga reflection actually, no. I've been even searching and I'd like to share nga sa akon nga personal nga spiritual life. I always want to be honest with God because there's nothing else, no. At the end of it all, no, we can mask, pwede kita pwede naton tabunan ng mga kasaypanan naton. Yes. Pero ang Ginoo kabalugin. Yeah, so kita sa likod sa Ginoo, mas yes. So kinanglan naton nga sa aton nga relasyon with Him, we have to be honest with Him. And when Jacob stopped pretending, in order to let God to work in his life. So, mga kauturan, no, kanami gid nga leksyon. Yes. Let's stop pretending. Amen. Kanami, yes. Kanami na doon na ubos na ni Doc, yes. Sir Julius. Maunod kaayo ang mga ginshare ni Doc Neda, mga kauturan. Ang ako lang madugang, Pastor, is that ang kabuhi ni Jacob kag ni Esau nagapakita man isang kabuhi naton sa sulod sa iglesia. Amen. Nga along the way sa atong spiritual journey, hindi naton bala malikawan, Pastor. May mga butang nga maka-create sa aton sang separation, mga misunderstanding. But this message sa aton lesson subong makauturan, ga-remind sa aton nga si Jacob nag-una siya sang first step nga mag-recognize ang iya nga sala kag makipag-reconcile siya sa iya pinalangga nga utod. And it's not too late. Yeah. Bisan pa 20 years, Pastor. Yes, 20 years. Nagdulot, wala niya nakita ng iya nga nanay sa iya kamatayon. Amo man na sa aton ang katahom nga kita magpalapit sa Ginoo kag batuno naton nga kita makasasala kag the moment nga ready kita makipag-reconcile mga utod sa Ginoo una, sunod sina ang pagpakamayo hatag sang Ginoo sa aton. Amen. Doc Nid, kanami sa imo nga punto, you speak about leadership. Okay. Si Jacob na kahibalo, nga mangin siya ang mangin alagyan, fulfillment sang covenant, sang iyang amay nga si Abraham with God. Nga pinagi sa kay Abraham, pagatukuron niya ang isa kadako nga nasyon. Okay. Si Jacob being the son, the only son, apo gali ni Abraham with Isaac. Nakibalo sila, nga sila amo ang alagyan. Sina nga fulfilled. So, may ara siya responsibility and accountability.
the fact nga siya ang ginblessingan mo. Siya ang gintagaan sina nga katungdanan sa iya nga may nga si Isaac. So ara na sa iya. Unless unless iya ina amo na kaniyang pamangkot na nga wala iya ginbuyan nga ngero. Kay kung buyan niya, he will lose that opportunity. He will lose that privilege. He will madula iya ang responsibility nga ginhatag sa iya. So, samo man na sa aton mga kauturan, kita nga mga ginikanan sa panimalay, kita nga mga pangulo sa aton iglesia, we will always wrestle with God. And then once we will wrestle with God, sa aton nga pagpakigdumog sa Ginoo, sa aton mga kapaltaan, sa aton mga kasalanan, hindi tagidbuyan hina nga chance because that will come to us perhaps just once. Grabe, no? Just once. It's a lost and missed Yeah. opportunity. Missed opportunity. Or just in case, no? Imagine, ako na, it's a very good reflection, good pastor, no? That we have to wrestle with siya Yes. every single day. For the sake of our loved ones. Yes. For the sake of CPAs. Yeah. Yes, Being yes, the true, president. true. For the sake of the church. Nga kita ang tigulang sa iglesia. Sir Julius, ikaw naman ako. Ano natabo sining pagsugatan ni Jacob kag ni Esau? Kay ti amak mo 400 men ang ginpreparar ni Esau. Kay ti ginpadalaan siya ni advance party ni Jacob mo. Oh, nga kadto abito kun okay siya. Tis nagbalik ang advance party kag nagsiling ang utod mo may 400. Oh. Ano ang natabo? Grabe ka dramatic. Dugang ko lang to sambal kaya ni Doc, katahong kayo ang consequences ang ginatawag sa mga unresolved Yeah. nga mga conflicts mga kauturan. So this time sa aton nga lesson sa Monday, pastor 20 years imagine. Sina nga mga tinuig mga kauturan, si Jacob hindi makatulog, paisip kung ano ang paghahimuon sa iya utot. Yes. Ang Ginapasaan niya ng lulan for 20 years. yes. So amo na bala makuturan no, ang sala amo ang nagsiparar sa aton mga isig kapariho sa sulod sa iglesia. Apang ini nga leksyon mga utod nagasiling sa aton nga kaangay kay Jacob no, ginpromisahan sa sang Ginoo nga hindi ka mahadlok. Hindi ka matlo. Gintagaan sa sangkarit sa Ginoo nga mag-atubang sa iya nga pinalangga nga utod. And pero pastor bisan pa amo tong promisa ara sa gyapon sa pangunahuna niya nga base kung ang iya nga race madula na gid. Yeah. Kag hindi matuman ang pulong sa Ginoo sa iya nga siya mangin isa sa amay sang mga pungsod. Pero makauturan sa katahom no kang sila nga nag-meet didto muna gani pag-meet nila makauturan instead nga ang ginaisip niya patyon siya. He bowed down to his brother. Yes. Kag nagsiling o Lord. Ang master niya as a recognition gin-reverse niya mga kauturan atong blessings nga ginkawat niya halin sa iya tatay. Ang pito ka bisis no mga kauturan nga pag-mention niya sa Ginoo nagapakita sang iya humility. And after doing that mga kauturan, he was recognized by his brother. Ginkiss siya ka ginhag. Yeah. And that So was a beautiful na-surprise story. gid siya nga instead nga patyon siya ginhako siya ginalukan Yes, pa. Pastor. Yes, Doc. Yes. Yes, that's really a very good point, Sir Julius, no? Kay katahom actually no pag each time wala gid kuya ga kakapoy magbasa sa sininga portion mo kay it is so moving. Yeah. No, grabe ka heart-wrenching, very moving. Makatulo gid ang luha mo nga in fact gani nga ang patriarchs and prophets nagasiling nga ginpicture gid nga sila do pati ang mga warriors, pati ang ilang mga pamilya, ang mga tribo nila nagtululok sila no nagtululo man ang luha nila no sa pagmeet sang duha nga magutod o nga twin gid sila abi.
And dira makita naton ang pag-prevail no sa paghigugma. No sa blood is always thicker Yes. than water no. That's correct. Ang paghigugma no kag syempre no bisan may gintakaw man nga birthright si Jacob pero dira naton makitaan nga si Jacob through humiliation, repentance and self-surrender he was able to resolve the Lord cleansed him. Yeah. So pagkitanay na nila nga magutod, makitaan naton nga wala na sang bugal. Wala sang bugal pareho. Pareho sila. Wala siyang makigusto pakikibago. Yes, oo. And then another point, Doc, nga ako nakita, Sir Julius, ako kapatigid nga pinagi sa balaan nga Espiritu. Ini nahimo. Okay. Paano? Because ang Ginoo mga kauturan, kung aton lang ipaubos sa aton kaugalingon, kag aton kilalahon ang aton kapaltahan, God will come in. Heaven will come down. Kagamo ang mag-spearhead kung may ara magkikita nga kagamo may ara kita nga gusto nga plano nga i-settle down, i-reconcile. Ang Ginoo mo magauna. Ang balaan ng Espiritu magauna. Na, amak mo sa 20 katuig, 20 anyos, nga aligot-got ni Isaw. Nga hindi kiniya madula. At an instant, dira lang nga panahon, nagulpi, nagbaliskad ang paya. Nga instead nga aligot-got, kaluoy, kagugma ang nagpangibabaw. And that's correct. So mga kauturan, leksyon aton, nga kinalan nga, aton gidya, unahon ng Ginoo. Yes. Kag aton ipaubos ang aton kaugalingon. Agod nga may reconciliation, nga may tabo sa aton panimalay. Okay. Ano ni ang violation ni Dana, Doc? Anong imo na talupang dandiri? Na ano ni si Dana? Ini si Dina, no? Siguro curious siya sa mga tao sa palibot. Mugani, Oo. Kag it all started with wanting to have association, no? Sa mga iba ng mga kababaihan, no? Sa sina nga lugar. Kag dira nato nakitaan kung ano ang ginhimo kay Dina. Yes. Siguro si Dina maanyag gina Maanyag siya. siya, Oo, maanyag. matawag. Oo. Nga amo ina nga nga naluyag gid ang sa kay Dina. So we have to kanami sining leksyon man no ang ako nga punto nga nakitaan diri ang importante we have to be careful with the people that we associate with. Yes, and that's correct. Kamo na ginasiling tell me who your friends are and I will tell you who you are. Tungkol sa iyang pagkabata noon, Doc, di gusto man siya guro nga guwa-guwa man. Pero kung kaysa gawnaw na kita sang manami, pero wala nato natanaw sa likod, ang danger man. Kaya ti baguhano ni sila mo. Ti kag sa imo ginambal, maanyag gini, matawom si Dana, guwapa siya. So, na-attract it. Ginrape Yes. siya. Ano ang itabo sinida yung Sir Julius? Anong konsekwensya sini? So, kabalo kita makauturan sa dira nga settle na si Jacob kag si Esau ginpangamuyo sang ni Jacob sa Kanaan kag naghatag siya sang offering sa Ginoo, pastor, as a part nga siya makipag-settle and he wants to live with peace sa iya nga rasa. Apang bangod sa natabo makauturan, ang iya mga bata pagkabalo nila nga si Dina ginrape. Although ginbaton man sang pamilya ni Shechem si Dina and they are willing to go Yeah. and Kung follow. anong gusto. Yeah. Demand ilang tumanon. Sobrang kaluyag, no? Grabe luyag nila. So, at the latter part, ang ining pamilya ni Shechem, di go nga mag-circumcise. But, ining mga anak ni Jacob sa kaakig gid siguro sa ginhimo sa iya nga sister, gintraidor nila ini ang pamilya ni Shechem kag ginpangmatay ang mga kalalakihan niya nga mga upod dito sa ginharian. So, bangod sina, nadula ang kalinungan nga ginpangayo ni Jacob sa madugay nga tinion kag nagdulong ini sang madamo nga mga kompromiso sa iya. Kagamo ang isa gid sang kompromiso dira nga nagbiya gid sa sina nga lugar. You see, ang punto mga kauturan, nga ang sala sang isa madala ang tanan.
Si Jacob niya gusto lang to yung okay na lang, let's have peace with everybody. Pero nasa behind that, kakita sila sa danger. And ang ginugina mo na sila, sige biya ka. You go back dito sa Bethel. Hari na kita, prevailing idolatry. And then, dili na natin makita ang lugar nga Bethel. Yes, Doc, ikaw ako noon anong nami diri nga mga punto sini atong Wednesday election. Okay, before we go to that Wednesday, siguro, Pastor, I just want to add a very important point. No, kag-ari diri sa question, kag sa ano nato, no, sa question sang Tuesday lesson, ang about deceit and deception, over and over again it comes, Yes. you know, and even in the family. Nga makita naton nga si Jacob, to start with, wala man siya tani sang ginhambal. Pero sang ang iya mga kabataan they acted no otherwise and hindi maayo, no, may deceit and deception. Hindi bala tarong, hindi bala ang transaction, hindi bala transparent, kundi nagdaya pa. Nagani. No, so May lipot sa may likod. may naglipod pa sila. So it is not a good way, no. And it has a very good implication also even on our spiritual life, even in our in leadership, no, nga kinanglan wala sang lipot, wala sang deception, no? Wala sa deception. Kung ano ang tsakto, amo gina ang dapat Anong na ginambalan, amo himuon, yes. Unless nga, kung hindi pa ka nanamihan, you go back and resettle again. Hindi kay liputon mo sa likod. Yes. Kaga i-backbite mo dito mo kadton sa likod. Yes, no. That's- Sang yeah. vital naman nga issue. Okay. In fact, no, kanami sinisang punto sang Bethel, no, nga portion, no, sang encounter ni Jacob, no. I'd like to point here about ang idolatry, you know. Ang idolatry actually it's prevailing in the camp of Jacob. Yes. And usually ang idolatry is prevailing in the heart. And I'd like to really emphasize that portion nga di ba in Jeremiah 17:9 it says that the heart is more deceitful, you know, and desperately sick. And so that means that the idolatry even, you know, from time immemorial up to our time has a lot of factor, no, sa aton nga kabuhi nga spiritual, that we keep, you know, something in our hearts, that we worship, no, something else, and sometimes we worship even ourselves, you know, for that matter. Yes. Yes, Sir Julius. Sambal gaya ni Doc Neda, even though we move to different places, kung hindi naton gid i-deal ang pinakaugat sang sala mga kauturan, ay nakita ni diri ni Jacob nga bisa magkanto sila sa ibang lugar, dala-dala gyapon ni Rachel sa iya pamilya atong mga Diyos-Diyusan, pastor. Oo, kay Yung bangon tago pa niya. yung tago-tago nila bangod kay siyempre dako ang bili kato mga kauturan. So the same as to sa aton kabuhi, there are times nga although we are already Christian but still in our hearts we still are cherishing some things of idolatry sa aton kabuhi. Kag amo ni nga ang true repentance consists of not just moving in different places, kundi sa aton gid mismo tagipusoon. I-broken aton tagipusoon and allow God to cleanse it, and we can actually move from that circumstance. Amen. Yes, and that's correct mga kautuhan. Hindi talang naibalaan, ara gyapon ng idolatry ang pagsimba-simba naton sa iban nga Dios. Kagamo gini ang number one nga kontra sa Ginoo. Thou shalt have no other gods before me. Yung pariyo bang utubla, may nobya ka, magtulog-tulog pa ka to sa iban nga mga babae. Di makikig mo nobya, kay nga dito pa yung mga attention sa iban. And that's as well as God. Sila yung sige, I am a jealous ang God. Okay. Sir Julius, sa aton nga Friday, at Thursday election, ano gid ang kasubo ni Jacob pagkapatay nisang iyang asawa nga si Rachel? Ba, mga kauturan, kung sa gugma lang hambal ni Pastor, ini si Rachel
amugid ining babae nga pangabudlayan ni Jacob sa bugos niya nga kinabuhi, Pastor. 14 anyos. 14 anyos nga paghulat niya para lang makuha si Rachel. Kag siya pa among una nga nawala. Oo. So muna mga utod, no, di ma-picture out diri ang kasubo nga naaguman ni Jacob sa pagkawala ni Rachel bangod sa iyang mga na-experiencehan sa iya kabuhi. And that's correct. Nga bisan tuod gibilinan siya ni sang anak sa binamen ang ika-12. Yet daw hindi gid matabunan ang iyang kasubo. But nevertheless, ang isa ka punto diri nga despite of that nga amo nang netabo na experience yan ni Jacob, still God fulfill His promise to Jacob. Yes, Doc. Yes, no. Grabe ini, no, sa ang pagkaano ni pagkapatay ni Rachel, no. Jacob could have been devastated. Yes. No, very much devastated. Kay the more you love, the more you Magan, invest, the more investment you have, no, the more pain, no. Yeah. Ang ara sa iya. Pero dira naton makita ano kung daw ano ang paghigugma, no, sang isa ka bana, no, dako ini kadako sang bearing sa iya man nga pamilya. Yeah. No, kag in spite of the dysfunctions, in spite of the evil, no, that is going on within the family system, no, kay kung isipon nato, no, magamuman gid ang iya pamilya. Pamikamoy, duha asawa. Duha asawa, may mga concubines pa. May mga kirida pa. Oo, but then Rachel was the most precious. Yes. And he could have been very much devastated. Yes. But there's one thing that I'd like Yes, to yes, go ahead. to point out, no, kanami diri sa aton nga explanation sa aton nga ano sa experience ni Jacob. Actually ang Peniel corresponds, no, to the Bethel experience. So there is that ng may connection, no, ang experience ni Jacob sa Peniel kag sa Bethel. So the Bethel begins at sunset and Peniel ends at sunrise. So we can see, no, the experience of Jacob, no, the spiritual experience of Jacob, no, which is represented by the Bethel and then also represented by Peniel. So from sunrise to sunset, no, just a beautiful. Yes, it's a personal encounter with God. No? And Yes. it's really beautiful. Wala na kita magkauturan sing panahon, tapos na. Pero may isa lang kapunto nga ako ni pahabol. Nga, ang sala ni Ruben, nga anak ni Jacob, sa unang iyang asawa, ang kamagulangan gid, nga iya gingamit ang kirida sang iyang amay, mga kauturan, nga bisan tod ano ka makasasala, ano man ang sala, nga nahimo sa ato namay, ang punto sa mga Israelinon nga still ang respeto ara gyapon. Hindi tungod kay ang ato namay nakasala, hindi na naton sila balihon, hindi na naton sila respetohon. The same with us. Hindi man kita perfecto, yet ang aton nga pagrespeto ara lang gid gyapon. Mga kauturan, as what I've said, we don't have time anymore. Akon pangayuan si Sir Julius, and eventually si Doc Nidas ang ila last word, Sir Julius. Ang pinakanamian ko diri makauturan nga part nga tapos na overcome ni Jacob. Gintagaan sa sang bag-o nga ngalan. Yes, amen. Kaya inang bag-o ngalan makauturan nagrepresentar man sang promesa sang Dios sa aton. Yes. Nga we will go through this kind of experience of Jacob. Pero ang pinakataho mga kauturan, silingganin ni Ellen White, that someday we will also be receiving new name. And we will be happy mga kauturan to receive it. So gani mga utod, whatever Jacob's trouble nga maabot sa atong kabuhi, may mga past nga naga-burden, kag dala-dala naton nga baggage. I think this lesson reminds us that it's not too late for us to settle things to the Lord. Yes, kanami. Yes, Doc. Kadako sa nga aton, ang implikasyon sa nga aton nga lesson for this week really is
tremendous in our spiritual life because we can see, makita naton ang transformation sa isa ka tawo, transformation sa iya nga duna nga pamatasan, nga kun siya mag-wrestle gid sa Ginoo kag maghatag gid sang kaugalingon niya sa Ginoo day and night, the Lord will transform us in the process, and the Lord will give us a new heart. So kinanglan lang gid naton nga we need to have that humiliation, we need to have that repentance, and we have to keep abiding with God. Yes. Kanami mga kauturan, Doc Ned and Doc Julius, I will still anchor on the idea of leadership. Yeah. Nga kabay pa. Nga kundi into kita nga pinakataas ang aton naabot sa aton sa atong leadership, mga kauturan. Kabay pa nga amo man na kadalom ang aton pagduko. Kay ang langit hindi nato maabot sa pagpataas kundi sa pagpilo sa nga aton mga tuhod, acknowledging our weaknesses and our ang aton kaluyahon kang aton mga kapaltahan being a leader. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton nga aton gidumdumon nga ang aton nga ngalan can be changed anytime. Kagabay pa nga ang experience ni Jacob of being victorious tungod kay isla niya ngalan will be also our experience as we wrestle with God every day. Akon pangabayon si Doc Neda pagduko sa atong mga ulo. Yes, Doc. Amay namon nga balaan, gakari kami sa imo sa subong nga adlaw. Kagapasalamat kami sang leksyon nga amon nabatian, kag amon nabasahan sa kabuhi ni Jacob. Ginoo buligi kami nga ma-transform ang amon nga mga kaugalingon, kag bag-uha kami Ginoo nga manginputli kami sa imo atubangan. We are struggling every day with our lives, Lord, and we wrestle with principalities, we wrestle with temptations, we wrestle with a lot of problems and troubles we have in our lives. And so, Lord, please help us. Please help us, and please never depart from us Yes, Lord. until we have arrived to the new name and to the new person that you want us to be. Amen. Father God in heaven, we commit ourselves to you, and may your name be glorified in our lives. And we hope and pray that we leave a legacy of goodness in other people's lives as well. Thank you for hearing and answering our prayer in Jesus' mighty name. Amen. Amen.